Pagpangampanya sa Huwebes ka Biyernes Santo ginadumilian. Mga kandidato nga madakpan nga nagalapas sa pagsulundan mahimo magpangatubang sang reklamo suno sa COMELEC. Si Julius Bilacaol nakatuto. Sa Holy Week break, dapat break man sa pagpangampanya ang mga kandidato. Ilabi na sa Huwebes kag Biyernes Santo. In whatever form, bawal mali ang aton kampanya. It will be an election offense for prohibited campaigning. Abiso sang COMELEC sa publiko. Pwede ang bisan sino magpasaka sang reklamo batok sa kandidato nga madakpan sa akto. O kung hindi gani, kung may nakuha nga ebidensya, pwede ini i-report sa otoridad. They can file it before the police, direkta na, and it will be facilitated to be filed sa regional trial court, or they can file it with any officers of the commission. Samtang kadungan sa mga moving up kag recognition ceremonies nga ipatigayon sa mga public school sa madason nga semana. Ginpahanon daw sang DepEd 6 sa mga schoolhead ang pagsulundan sa pagimbitar o kon pagtambong sa mga kandidato. Dapat hindi paghimuon nga partisan political activity ang aton sini nga mga end of school year rights. Suno sa ahensya, kung hindi gid malikawan, dapat magpangayo sang permiso ang isa ka eskwelahan sa COMELEC. Diri sa Kagbang Elementary School sa Banwa sang Oton, hugot nila nga ginapatuman ang mando sang DepEd. Hindi pwede na siya. Bawal gina. Bisa nang mag-post sa mga picture dira nga basta hatag sang atensyon sa mga politiko, hindi gina siya pwede yan. Samtang isa ka bulan antes ang May 12, 2025 midterm elections, 100% na nga handa ang COMELEC. Ginpasalig man sa Police Regional Office 6 nga mangin bastante ang ila personnel sa pagpasiguro nga mangin malinong kag matinlo ang piniliay apisar na dula na sa reyon ang Negros Occidental. Meron tayo mga bagong graduates that we will be utilizing for this election. Upod kay Marvin Lauderes, Julius Bilacaol. 1. Western Visayas.